Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbilita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isip mo na ang orasan sa inyong kabarilo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:55 na. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naton sininga matag para mati karon nga adlaw Huwebes, bet sa 4 bulan sang Nobyembre. Hoy 51 dias na lang nga nabilin. Preparar sa Paskwa ni Maninoy kag ni Maninay, ihada kag ihado. May nabili ba kita nga bali 58 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag durugan oras sa kagabion. Aton sini nga Patrol 2. Kay na panagadambiyong may mga ginrespondira na nga mga report aksidente. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Aksyon Jan Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Aton man ginabantayan ang mga update kag balita sa COVID-19, plus report, breaking news sa balita nasyonal kag international pang Huwebes nga edisyon. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Updama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo, sinalagan na nyo siningang kurman sa Action Night Patrol Program.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, 1 ka oras, 3 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang unang bahay sa ato sila papalagad ginadulong sa kalawan sang D3 Bayo. Hoy, nagulan subong nga gabi diri sa syudad sang Bacolod. Nagtupa ang manipis kung kaysa nagadulodamol man nga ulan. May na-monitor kag may nakitaan ang Pag-asa. Alas 3 sinigi lamang nga hapon, may nakitaan nga LPA, low pressure area. Ang kalayon more or less mga 185 kilometro east sang Katarman, northern Samar. Pero ang northeast monsoon amo niya bali ang naga-epekto sa area sang Luzon. Ang Bacolod City kag Negros Occidental, of course, maka-angkon kita sang magulugal-umon nga kalangitan. Kag may pagtupa sang ulan. Kaysa hindi taman mapaktan, may ara pay na paaman nga pagpulo pangilat kag pagpulo panaguop. Extra lang ang paghalong sa aton nga mga motorista nga nagadalagan pa amo ni oras sang gabi. Ikawan ta kita aksidente. Speaking of aksidente, ginresponderan to ni Action John Ginflasya sa Action Firing Line ni Action Brian. Aksidente sa may area sang Tangob. Isa dara bla ka ilimnan da bla. Hindi higadala na da. Ano yung swerte ka driver nga. Sa kalapad sang dalan. At dito siya marikta sa ilimnan kag sigalungan, napuhag man ang mga naga-ilinom ba? Sa panilag kag tansya ni Action Jan daw, naka-drink ang driver sang motor. Nanaabtan sa mga rescue group sa higadalan nga nagakayaon, naga-waras, ay bastante guro sa ilim no, ano nga sitwasyon. Nagakulokanta, nagasurosang ilaw sa isa na ka ilim na sa highway sa Tagum, nakibot mo kay may nagsulod gulpi nga motor. Inano mo niya nga. Amo na, permi solit-soliton ta. Huwag ginasang bunga nga kadtuan. Ang pag-inom mo nga nagadala kaslakyan, labi na gid kon motor, wow. Man kag mirisi. Mga kung pwede pa lang kung nakainom ka, hindi ka na lang magdala slakyan. Commute ka na lang, taxi ka na lang. Bilin motor mo na esklala mo, kadigas kinaimnan mo bla. Mobidli ko na dala kon motor, kwaong ko lang buwas. Ito hindi na kaya sang power ko. O, tiko di, pagpuli mo, safe ka pa. Ang sa motor, ang sakyan mo nga nakadrink ka na. Ay, oo. Gani ang rason nga wala nga ba nagbakal motor si Christian. Bike na lang. Chris, why pa sa drink? Yung drink ya water eh. Di gani, Kwan? Energy drink, no? Chris, no? Energy drink. Sa tao mo na. Sa mapasikat pa ko damo lawas. Damo chicks, sa mapasikat pa na. Kaya ni pre. Why ni problema? Kaabot ko niya magpuli. Kaya ni ako pa. Agay. Kaya gani mag-isa oras na balitaan sa upo dyan. Sa tutusaw, nag-arado sa ilimnan to sa tutangobo. Kita nyo lang. Sa batay ng upo niya, te, nagiginhambalan ko gid kaina. Hindi na magdala motor, ibili na lang motor kay bastante na, hubog na, madalagid. Ti man, kag mirisi.
kana ang kwan, ang ginansya mo sang pagka-ritobado mo. Sa mo nga gabi nga naga-ulan-ulan, dadlog ang dalan, gabi na gid ko mga asfaltado nga dalan, ang ginagyan nyo, halong gid. Kung ang gradala mo, motor, halong kagid na kay waay kagid pagdaog sa motor. Believe me. Ani nga porsyon sa ato kapag pangalaga ginadulong sa inyo sa kalawang sang D3 Bayo. Nubo na ang cases everyday sa bilog ng Pilipinas base sa datos kag record sang Department of Health. Ang forecast sang Octa Research nga hopefully by December, end of the year, makagulo ginhawa na kita. Kadako sang pagbag-o, changes as far as COVID-19 cases sa Pilipinas. Would you imagine, Chris, nagligad nga mabinulan, gahamboy ta 10,000. Sospitek sintas, dag 20,000. Ang adlaw, sang kaso sa bilog ng Pilipinas, subong daw pila na kaadlaw, daw 3, 2. Good news para sa aton, nga ang kaso sa Pilipinas, nagsobra na ng 1,000. Isipa ba lang pagbuhin? Ikumpara mo sa nagligad nga mga binulan nga tag 10,000, tag 15,000, tag 20,000. Sobra pa sa 20,000, gahuluhamboy pa sa 30,000 ang mga positive cases sa COVID-19 sa bilog ng Pilipinas. But subong kadako gid sang pagbag-o kon numbered cases ng COVID-19 ang pagambalan sa pungsod sa Pilipinas. Hopefully, with the hope and pray, nga ma-sustain ta ini. Kita mo ang taga-Octa Research, may mga panibag-ong suggestion nga kung pwede na malanggani, makakas na lang ang face shield. Gamit na lang ta sa face shield kung nara ka sa hospital. Kung ang mga recommendation so far sang Octa Research sa aton nga National Interagency Task Force. Kag mo na sa Metro Manila, 70% na sa mga pasahero ang sarang na makasakay sa mga salakyan di pasahero, including sa mga train to sa Metro Manila. May mga sinihan na subong nga bukas to. Kaling kita mo na limitado lang, 30% lang. Pero halos sa Metro Manila, pero halos nabakunahan na. Halos daw nakakalukompleto na pagpabakuna ng aton nga mga pumuluyo. So mo nang resulta. Muna nga gina-urgent pa sa aton nga DILG, ang aton nga mga LGUs sa mga probinsya, akon mag-abot ginman ang vaccine sa inyo, kinanglan within 3 weeks, ma-dispose tanan ina, ma-inject ina tanan, ano man nga klase sang vaccine. Kanang pag-abot sa isa ka banwa, sa isa ka syudad, mapaubos ina. Kay so far, kung vaccine ang paghahambalan, sufisyente kita subong ang pungsod sa Pilipinas. So ay rason nga hindi tani maubos. So unaga pang lang laghapta, subong ya bastante kita sa vaccine. That's why nga may mga 12 to 17 years old na nga mga kabataan ang ginasugura na bakuna. Ang plano sa gobyerno, in fact, nasugda na gani, may mga third shot, may mga booster shots na nga imuon sa iban paginaton nga mga pumuluyo. Ika-3 na pagbakuna. Which is good. Kaya kung magpabakuna lang ta, sundon talang gobyerno ta, wala kita di pagperdi, Muna siling ko nga sang una pa lang, nagmuno na ko sa inyo, na mabot ang tsimpo nga matak-an ng gobyerno sa aton nga mga batinggilan, kag tig-abagol nga pumuluyo, ngasta subong wala pa nakapabakuna, mabot ang tsimpo nga ang gobyerno matak-an na, amo gini matabo.
ginrekomendar na sa National Interagency Task Force sa presidente nga imuo na mandatory ang vaccination, ang pagpamakuna. Imuo na mandatory. Kutsilingon, obligado ka, hindi ka nakapangindi na magpabakuna ka, or else, kung mangindi ka, pag hindi ka magpabakuna, hindi ka kagwa sa imo sinibalay. Kutsilingon, hindi ka kalagaw kung hindi kompleto ang imo bakuna. Kung amo man lang yung pamagi sa gobyerno, nga ang tao, atubtob karon wala nakapabakuna, base pa man lang mapilitan nga magpabakuna. Di ka kita ibo nga ang gobyerno kakadto na sa balay mo para lang injeksyonan ka sa vaccine. But yet, gapang hindi pa. Tiabi. Siguro ang gobyerno hindi man siguro makalapas sa ginatawag nga tawhanon nga kinamatarong. Because ang ating istorya diya, ang ikaayong lawas mo. Nga madipensahan sa gobyerno ta, nga iya pong luyo, hindi malapnan sang virus. Na makasiling kita nga national security niya, as far as health is concerned. Para sa akon, gurong gobyerno, hindi pa rin makalapas ang tawhanon nga kinamatarong kaya ang tanan ginahimo sa gobyerno, but yet may iban pagyapon nga hasta subong hindi pa magpati sa COVID-19. Huwag nagapati sa COVID-19. Mga rason nga iban hindi magpabakuna gyapon. Ang iban ara pagyapon sa paminsaro nila nga kung ma-injeksyonan sila malain ang matabo sila ti abi. Hindi ka nakita man. Minilyon na ang nabakunahan. Minilyon na ang nalatnan, natapikan sa COVID-19. Minilyon na ang nagkalamatay sa bilog ang kalibutan tungod sang virus ka COVID-19. Pero may iban gyapon nga hindi iya magpati. Kamo na siling ko gani, inyo na ina diretso. Pero kung puwersahon kamo sa gobyerno nga magpabakuna, kung hindi kamo kompleto sa vaccination, hindi kamo makagwa sa balay nyo, hindi nyo mabaso lang atong gobyerno. Muna nakasimple. Hindi gusto ka mo nga malapnan ka mo ha? Gusto nyo malapnan ang tupad balay nyo, pamilya nyo. Nang iba niya ganit, pabakuna na para ka maka, hindi lang free man ta maglagaw. Hindi lang maglagaw ka, hindi ka makabalikod sa tupad mo, kag sa likod mo. Kasi ikaw, gapati, kag inang upod mo, kag inang nagalagaw, kag sugata mo, kompleto sa bakuna. Muna bla. Ikita mo ang Metro Manila, subong amat-amat naman nga nakagiyo ang ekonomiya. Ang mga patay nga negosyo sa to, ti amat-amat nga nagbukas na. Kasi na makapinipisyo yung sini. Kita nga pumuluyo. Kung ako isa, basulon ta gobyerno nga inutil, kulang sa bakuna. Amo nang rason kung nga nga nagdamo ang biktima sa COVID-19. Here comes karon nagabot ang tiyempo nga bastantin ang bakuna, bastantin ang baksin sa pungsod sa Pilipinas. But yet may mga tao gyapon nga nagapakatiga. Ini sila, amo ni sila naghambal nga inutil ang gobyerno. Di para madula ang natawag nga COVID-19, kinanglan bakunahan ang tanan-tanan nga pumuluyo. Si ari na o. Sobrante na ta sa vaccine. May mga report kani, may mga vaccine kani sa mga hindi mo na magamit, kaya expire na. Kikita nyo lang na. Tungod sa hindi magamit, kaya matublok sa tao. Muna nga itong presidente, si Digong, dismayado. Muna kung isa nga presidente, hindi nyo naman magbasol. Sa mga tikang kung isa nga kung nang tawon mo do,
Sili mo pang komunista nga sahi sa gobyerno, pero hindi. Ginahimo ina sa gobyerno ta, parang tao, magsunod kung tani. Nagpara gini sa aton kayuhan niya. Hindi na kalainan ta. Di karon ang bilog mo na ka pamilya, nabakunahan, ikaw ya wala babakunahan, di karon kinatapikan ka sang virus. Kung di tala mong pamilya, ubos naman tanan tapikan sang virus. Apisar pa na nga kompleto sila sa vaccination. Si amak mo na nga huol. Kaginimo mo sa pamilya mo, ginimo mo sa tupad balay mo, nga tungod sa karitubada mo, karitubado mo, nga way kaya napabaksin, way kaya nagpa-inject, kaya nagapati ka, kabasi, abo pa na ang halinan sa imong kamatayon, ano pa na pagpati mo, si karon ari nagabot ang tsimpo, ng pamilya mo ya bilog, ginhalitan mo, kay ikaw yung nga isa sa pamilya, way kaya napabakuna, okay, nalatnan to sila, kaya ano ba tsagon mo, mayo para sa imo? Nagdidipindihan ka man sa gobyerno, hindi kaya mapatay. Hindi ka bala maggrabe dayon nga pag-igo si mo sang virus. Ya tiyog ang kalimutaw mo. Galalaway ka sang puwerte kang sugong ginabatsag sa lawas mo. Kaway ka bakuna mo. Amo na, again. Amo na nga nga gobyerno diri sa Bacolod, we are talking about Bacolod. Ang aton nga mga ara sa EOC, ang aton nga alkalde sa Bacolod, Mayor Bilo Nardia, si former City Administrator M. Ang, nagapating ang herd immunity naton, hopefully by end of November, makuha tanaka makompleto tanaka. Classic example, halimbawa, kung ang Bacolod, abi, tanan nga sa bilog nga population sa Bacolod, abi, majority, abi, na bakunahan, hindi posible nga magbalik sa normal ang sitwasyon ta. Makagiho ng aton ng negosyo. Makagiho man ang tao, makapangita sa gusto nga trabaho. Iti halos ang Bacolinos, bakunado na. Nabla, amin lang matiang. Hindi ka na namian nga bayaan lang lagaw mo. Although nga sundot na mangyapon ang health protocol, sok-sok matagyapon face mask, kag social distancing lang. Kaya mas doble pag ang protection sa lawas ta. Kung na sila sa taga-Okta Research, na hindi ta mangin kalpante, hindi ta magsalig, kung mo nagnubo ng kaso, mapinagusto na lang ta, hindi na ta masunod sa health protocol, hindi na ta magsoksok face mask, hindi na ta mag-social distancing, hindi amuna. I-sustain ta magyapon ang health protocol, kay mas doble, mas triple ang depensa sa lawas ta sang virus. Kapangita man tayo ayhan nga ang aton nga Christmas bangin Mary. Kapangita man tayahan nga ang aton nga bulag sa bagong tuig, makaginhawa man ta. Kaya mo na ning ginahulat ta. Ang kapital bakuna lang. Iyo di karga ang gobyerno nagakadto sa balay mo para bakunahan ka lang. Hindi ka pagid. Kutsin ko rin tubada ka na gidya, tubado ka na gidya. Ako na ang pragkanda yung istorya. Tig-abagol ka gidya, budlay ka gidya ispilingon. Amo nang correct term da. Sa una ginabasot ng gobyerno, nga ang gobyerno, tanga hindi ka mababakal, damo bakuna. Kaya mo niling solusyon nga mapauntat ang paglaptas ang virus. Di karon kay arena ang aton nga ginapangita, kag ginasinggitan, supisente na ta sa bakuna. Karon kamo naman ang mangindi ay animal nga mga tao niyo. Bato-bato sa langit ang magalit, wag lang react da, ha? Bato-bato sa langit ang magalit, wag magalit. Ang magalit may palit. Muna ba? Muna simple lang na. Kay ang tao ya tutuod lang. May mga tao sa kabudlag yung ispilingon. May sariling mundo pabala kung si Chris pa. May mga tao sir, may mga sariling mundo. May pagpati bala, no? Bagay hindi taman na sila babasol kailan niya pagpati. Pero ari damo na nagkalamatay, damo na halita, damo na ang natapikan, hindi pa ko mamuyagin magpati. Kung nakilala ko ba tig-agi daw? Tig-agid? Muna bala? Amo ng punto ta.
sinabi ang gusto nga hindi ta kagwa sa balay, sinabi ang gusto na nga limitado ang aton nga paglagaw. Wala na sang gusto ay. Kamo ni siling ko ang sabat sang inyo gusto nga magwa kamo nga da medyo masulusulhay man. Ang kapital bakuna lang. Kumplituhan nyo bakuna nyo bla. Tuduhin nyo lagaw. Basta sok-sok ka lang face mask. Gamay lang ang social distancing. Eh, ikaw bala galagaw, hindi ka ba bala matahap ka? Ay, si Chris nito, pa hindi ka ba makuna? Hindi ko rin papalapit siya. Mga bala, classic sample. So, kung bala mo yung si Chris, yung bakuna, kumplito, haber pa na agbayanay ka buda. Kay kalpante ka nga nabakunahan siya. Butsiningon, hindi kaya ba dutlan, ay hindi pa dutlan, hindi ka ba tapika sila tawag nga virus. Kay kamo nga duwa na bakunahan na. Sabagay tamo na siling ko bala sulit-sulito, ta ang bakuna hindi garantiya nga hindi ka matapikan virus, matapikan ka mangyapon, puro hindi severe. Hindi ka matamaan. Ang correct term. Hindi pa kamo? Buot sa inyo. Magkirig-kirig ka mo taga maglalaway ka mo taga magluwa mata nyo sa lawas nyo. Hindi nyo na pagbasulon ng gobyerno. Kung may dapat basulon, manatapikan ka COVID, first and foremost, una sa tanan, mangkuton mo ang kagalingon mo. Nagpabakuna ka o wala. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Isip mo na ang orasan sa inyong Marilo Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:19 na. Antes sa mga report gikan sa ato sa lima correspondent, unang report sa ato sa lima Patrol 2, Reaction John Diaz. Kabalon ta na sitwasyon sa Metro Bacolod kung nagpulaw ng ulan, kung nagapadayon pa. Ang kalangitan, damo pagalo, may tsansa pagyapon nga mag-ulan. Kamusta to ang nag-arado sang Ilimad Astangob? Yari si Action John Diaz sa report sa ato sa lima Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa Patrol John! Magandang gabi! Bayan! Bayani ng lahat! Kamusta? Gaulan pa? Ari kami sa Bataw, ay di ka ulan sa Bata. Nagulaw ng ulan, no? Okay. Good. Nadloklas manog ko doon kay Ambal diri sa presidente. Oh? Sa Bata, manog di ka nakitaan sa may maraparaw, sa may puno sang kahoy. Man, ograd, lo kagid. Ate, ang bagay nila sa ang ulan na adlok manog na nagulaw. May pagkakakulokan dingon na manog na. May pagkakakulokan dingon na manog. Mo to nga nagulaw na yung ulan, no? Okay, adlok sa basa. No, tibuas gini sa gini pangitaay kay sino manok ang rebila. Nga oging ka gintukob ka manog? Gintukob ka manog. Doon ako dako now. Magkal man ko laba man sa puno sang kahoy kay di na nila kita subong. Hindi ang lain sina kung mag-burn out karon sa ila. Kag sa ila magkal. Hindi nag-burn out na sila kaya magkagad kapit-kapit sa kuryente. Isa pa na. Ato balita pala to sang GMA blang nag-burn out sa isa ka barangay to kay ato tungod to sa tuko. Ang toko ang rason na pa gina actually balita sa Metro Manila tungod sa manog man. Amo gani nan. Ang manog galing niya ari sa kahoy hindi na nila makita subong kondiin. Ay Diyos. May May mga nalitan nga manok kaw? nalitan kaya nakita ang direksyon na nila nga may ginakabudan sa manok. Na ginutom gurong sapat. Naginutom tugnaw ba eh? Tinagwa siguro ang bala pero mapaburbugnaw ta kayo katugnaw subong guwatan ay. Kita kalanon ato nakita giguro tong manog to. Ano to nga manok kaw? Pula nga manok to aw? Hindi mo nga man to kuno. Amo nga. Mo nga tiga rin subong kapigado bla. Pero dirasa nga mo nga kung Bisaya. Isa pa na dirasa ko no mga eh. Tiga lalaing itong tagias to. Bala makapadamo ko to tani giling kay tingman pwerte man abilidad ya. Danlog na daan subong ti simpo gini nila. Timing nga pagita para da sa manogaw?
may nagunta tagaling tanod ng balot imbesor kayo mga tao tayo ng manog o kita rin yung tuklubon di slash sari kron Laban. Ang man, kung hindi mo lang ba corner, kung hindi lang ka mag-attempt ka magbato, hindi mo na siya magbato, adlok sa stawo. oo gani man Dali kay kung ang corner mo ang manog, kag maalang-alang, at mabato na. oo isa pa na no sobra ka bang kahit isang tanod nagkradagdag sa kuno gani sa may Siyang taklas. sa kalog kay kadulom di kadaan Hindi na nga lugar sa Bataw. para blood riba sa golf dumping Damo na da kahoy ka pamalay. oo kay sa kilid di ba isang golf sa sa pader may mga kahoy di kag sa ulunan may mga panimalay di taran Wala na sa daw sulusuba-suba kag creek na, no? Wala na sa sulusuba o kon creek. away naman away Most likely na dang man. O tapos sa tuko na na pala pabulubog na sa tubi mo. ati ba sa talong kanali kay may mga kanal man di mo Mga dalom kanal lang isa na dra na sa pa wayway. oh danas lang mo to na pare sila sa dambal mo to kung sino managos dalom to sang Ga patunaw-tunaw lang tapos tukob. oh na amo na no 40 kilo mga manog kay ginuwa mo sila kung magtutog nawang panahon no Kaya magwa na sila dyan kung gutomon sila pa kung busog na sila, hindi man sila yung magulag, dra man na. bagay hindi man sa magalambiyong gid kon na busog sila to da karon nga gabi kani busog manigurong taga BPO kay daw diyan pero do wala siya sa pangita sa ibana no Sino? ari na sila sa tubang sa building may policeman din sa backup tree Oo. nga naka-on standby pero ang Bilbao's Country House bukas pa ba? Dama pagkakaon. May gapanyapon pa sa mga gabi, no? Ati pa lokal do na ikati Gani. tinaman mong. Sa aton lang makaksyon ko, perar ka mo balaki lang tawan yung Metro Manila, why na curfew? Gani man, na isa pa na. Wala na to Corpio Manila. Ang Iloilo, wala naman curfew. Isa pa na, te. Do hindi na maglain buot mo ang Manila kag ang Iloilo, wala na Corpio, kita tayo may Corpio pa di. Oo, gamang pala man sa pang carbon nga si Kwawe na naman eh. Si Kwawe kasi kay bakulot na Corpio. Ang Iloilo, wala curfew. Kasi kung may dahil ito ko ng Iloilo isang gabi. Pagabot din sa Bacolod, pagabot mo diya curfew ka, bago na pasayro nga doon di mo ako. Ayun din base dyan maistoryahan man isang taga EOC, bala taga local inter-agency task force natin di. Ang mga parameters bala nga mahalug-halugan taman ang atin, di bala nga health protocol dyan, no? Oo, kaya part na ako, hindi pa nakabalong kami sa nila Kambal. Ang yun na last year sa Saka, makanegosyo pag inaiban niya. Correct, action dyan. At least baka giyo-giyo man ang mga gagmay nga negosante, eh. Oo, no? Ang kung activity ka pulis, hindi mo na gini makusyon kay Pulte, gisa kapisan at yung pulis sa Bacolod. Ati pisan nga rin city director, ang under pa sa city director. So wala na problema, ila pagbantay kung gabi. Galing kati ang pagbantay, nag-usa, ginabantay man sa mga laing Oo, ginawa. naamo na ng tani sa Dili mo sunod nagkatuloy sa no? bantayan na nila mong basim na babantay, luta, bla? Oo, pero kung magbukas na ng negosyo, makita ka mga negosyante, nga kinanglanon nagbantay kung gabi, abay suportahan na liwat ang mga polis. Yes. Kung nabuksan lang nila, actually kung ako palang tawan aksionerik sa sitwasyon to dre, like sa buong gabi, doon normal naman lang ni. Gani. Ang alas 11 na, okay, sana do formalization naman lang nilang alas 10, formal, para mag-curfew, di butang sa alas 10, doon tuod lang, bisa na alas 11, ang gabi, alas 12, may nagayagang yang man Japon, no? Correct. Ang punta di gani dyan nga sa pag-alog amat-amat sa aton nga health protocol, taga-amat tan simpo kag ligwang mga gagmay nga mga negosyante nga makagiyo-giyo man bisan man pano bala dyan. Gani, amo pagina, no? Kwaon tabi ang panubuon tang pasagkaron tabi ang korpyo ta, no? Kung pwede naman lang dulaon ta gani ang korpyo. Dulaon taman ang liquor ban, no? Ang importante da nga sundon talang yapon yung health protocol, amo lang pinaka-importante da. Kag importante da bakuna gid. Yes, total may ara naman sila gali target kung sa anumang kung herd immunity. Gani. Matag ko subong to pwede na nagkamat-amat, no? At siguro ang Iloilo, wala naman to sila face shield. Correct. Ang Iloilo wala naman face shield gali. Matama naman. Bacolod. Bacolod may face shield pa ta, no? May curfew pa dabi, no? Hopefully initanan nga natabo si Iloilo matun-aman sang aton diri mayor, si Mayor Bing Leonard Diaz ang taga EOC, nga base maridos taman ni kag may uniform taman sa Iloilo amo na bla? Yes. Kaya kung madumduman Lacson Eric, mo sa Iloilo, ang Iloilo sa mga early months o kung first quarter, ga ECQ to sila mo kita mo duman nag-lockdown to sila. Correct.
Kita diya, ay na tagyapon, pero lihipat ako sa palugalog. Gani, ano nang tabo Dapat- man? Ano nang tabo man? Amo pa ginang, dako ka pala makutanon kung nung natabo. Ang status na galing niya, alert level 4 eh. Oo, gani man, pero nagdubo na kaso, takabay? Ito tanawon tabla nga, naglubong kaso. Dapat tani matamat, matatani kung sunod sa Iloilo man, no? Kasi sa ibang nga lugar. O gani, man mo nang dako, hindi lang nga pala mo. Kung bakuna, damo man ginabakunahan diri. Kaya amo nambal na bala ito ni, sino to, ni Ang, ati, ang herd immunity, hopefully by end of November. Gani, ara na, no? Siguro, it's time naman nga mapalog-halog naman ang aton nga mga patakaran di sa health protocol eh. Kisabing nasyonal, ni ka pinataka lang man mo. Ang gani man, matsako ang imbasiya sa nasulay guro to yung record pa to sa una, guro sa bakulod yung mga nagligad, yung mga binulan. Amo lang ang base, ba nabisan taga sula pa na, o gabodilos bakulot para makita yung sitwasyon diri na mo na. Oo, ti, mas lang lang natin na-enjoy na sang Iloilo, sang Manila, ti, ang bakulod, kag Negros, na dito ma-enjoy ako. Oo, pero talang kina-exhaust matalan nga effort. Di ko sa bagay, ang Negros, sila nagabat-nabat, maganin reduce ang cases ng COVID-19. Oo, kung nataon natin ang Eric, Oo. ang Negros ganyan, bukas ng kalabanan ng mga resorts eh. Oo. Compare mo dito sa Iloilo nga, ang Iloilo, to doon, tumasado ka, bukas, ila to mga beach resort, ibahan na. Si Sir, Pero sa tunil doon, ligwa gamay, si Sir Mon Lopez, niya, hindi pa na pwede makuha ang face shield kay Damo Pastax. Kahiyawat pa. Ito na punto si Sir Mon Lopez, oh. dawa pa sakde, Damo Pastax, kurte mo na gurungan di ano pagkuha ng face shield, eh. at inuntoy, panghabog. Habog na, ito lang yung mga visual na, o, tawa di sa may Starbucks di, o. Gani. Siya naman ka ni Iban isla di, ari naman sila mo ni Oras. Amo itong ambal blas ang reporter blas sa gym. Ito bala nga sila niya, ti. Halimbawa, matanaw ka sine, ma-face shield ka pa. Amo pa gina, Hindi no? na namin, ikatanaw ka sine, ma-face shield ka, tanong na nabi man. Dapat ni nila, kabalo ka aksyon apektado sa nidri, dapat ang balo magagmay nga negosyo. Kaya tindag ko nga negosyo, ya po'y dineka pinantawabala. May curfew, pero may 24/7 nga kalanaan. Gani man. Kaya ano yung mga gagmay nga negosyo, dri? Si YE. Kaya pariho lang man sila gabayad tanan duwis, pero hindi allowed yung magpa-extend. Sige lang, Pero mga dalag ko nga kalanaan, 24/7 ang operation, no? Inatanan ko nga action na dyan nga mga panibag o nga health protocol sa Manila kag sa Iloilo. Hopefully ginataon ano na sa aton nga LGU di sa Bacolod kag mo na guro iti. Ug ba si makibot ka na sa mga nadlaw may ara na paghalog ang aton nga health protocol dito ngod nga ti halos daw ang taga Bacolinos daw na bakunahan naman ko kompleto action dyan. Oo, man ah. Kaya tamo sa 7-Eleven, bukas gani. O, kahit ligwa naman eh. Sa unang 7-Eleven, di ka sulog wala ka face shield mong. Gani. Pero may aras mo iban nga alaw basta social distancing. Social distancing lang kag face mask. Oo, no? Tawa bilang duwaga tabok sa dalan, ang babae, nalis ng smalya kahit di naka-face mask Oo. Wala mo sa face shield, pero katabok lang sa dalan, no? Kaya mo nang Mayo. Amo na yung mayo ang katabok. Ito kantiya nagatabok ka, magtanaw ka sa wala ka to, kasi mabuguan ka. Oo, dapat lungon mo gid, no? Ang mga flash report ka ni Jan. Hindi ka maglantaw sa dalom kay sa babaw. Sa wala kag to kalantaw. Namo na Kay base ka kung sa babaw kag dalom, langit ang tao. Kasi kung magpain ka rin plano, pagtanaw ka sa Ano pa babaw. ka na plano? Along sa tumakakso, nakulo ito aksidente sa may tangob. Kakutungin mo no mga area gid. Oo. So padula sa DSIS na may limna na damong dikto nagsulod ang salakyan niyang motorya. Sus. Nagbakal ang balas ako, nagpalapit sa ako, nagsuyanay kami nga duha-duha talk pa namon nga duha ni mga krusal. Ang balas ako, nung ako ka-record sa interview, nga duha gusto yan ang tana. Ang balas na doon naginulsog ko, nagbakal ko sa libi, Nga ba? Kaya nagbakal sa Jollibee, Bacolod, mapulay siguro pa bago to. Nagbitbitas ako ng Jollibee. Danlog ang dalan, galing kay nakabunggo sa sangkatabok sa dalan, nga hubog man. Hubog to ang nabungguan niya? Hubog to, bago pang utod dyan, nakainom gid man na sila, sir. Galing kay hindi tanto, bla. Kung amo gali ang motor, kung amo to dyan, kalaruhon, kung ang nagamotor, hindi to yung nakainom. Hindi to nakainom, yan ang Mabakal to yung Jollibee, mapulis bago. Yes, Kaya kaya nagtabok, amo yung nakainom. nakainom. Tingnan Tatlo nga. na sila katabok mong ang utod, tatlo tong katabok. Si Albert Borromeo mo tong Pilason. Ang utod ya kang isa pagkikilalaki nga nagabisikleta. Galing kay tikon kabalo ka naman kung medyo bastante ka gamay.
ang agi mo gaikis-ikis. Correct. Ang speed mo, hindi mo makontrol. Nagtabok lang sa dalan, kuno lang nga dire-diretso. Ay, guro, kita. Yan naman, guro, sa iba nilang upod nga may laba, may magagunos, mga flakyan. Sa turo, hindi po mo kamalong ako, maboga mo kisa, dira nagagawa social distancing. Hindi away na labot, guro. Away guro na pong gun na side swipe gid. No? Wow. Di no injury lang to. Ang lain to kay kinulbaan to, nagbakal bla dalibe. Oo. Pamadakulo nakabatsag sa kulba, nagpanik sa. Sus. Binuyan yung motorya. Way siya nagupod sa motorya. Ay, sus. Ang motorya nagdiretso dito sa ilimnan. Kung mo dito siya nagtupa si Limnan. Ang motor lang sa inabilin sa dalan. Ang driver na bilin sa dalan. Oo. Pero ang damage siya sa biktima, sa driver? Ang driver, gas-gas na to siya nga piko. Okay. Pero ang sa may atong lalaki, nga si Borromeo, Oo. may pilas sa iyang tiil, no? Pero mga minor injuries lamang, action ereka. Manito swerte kay way man to sa may napinasan sa sa Limnan da. Way sa may napilasan? Waya. Kaya daw way mo tamang customer, no? Why man napilasan, kay may customer ng jutay. Pero layo yung Why motor, man no? napilasan, kay ang na-damage lang to, atong banya sinasal. Ano? Ang banya sinasal bla? Ang motong nabungguan sa motor. ang asalan. Oo, timing sa banya, actually, wala, may lang to kay, wala ba kataklad sa may ilag, ginahimnan ang motor. May kami lugdanan po to eh. Kaya may wala hagdanan, dito Oo. sa napunsok, o dito nagtublok, action ereka. Sus. Wala sa kagios, no? Kakibot ko sa customer to ang ginom-inom spunta mo. Gani, man. Maging pasa din nga EO si Actiondale, Oh? order revoking the requirement sang paggamit sang non-permeable o kung plastic na barrier. Kakso na ni Guro, tinasyonal doon nagambal naman eh, no? O gani man, abi ko ang Nga- kuan ang face shield. Gani, abi ko gani facial naman kaya makita ko, barrier gali niya. Barrier gili na yan. Sa mga PUJ, no? Sa tibot siringon, hindi na kinanglanon, may barrier sa jeep. Wala na guro ti kakasura na guro nila buwas. Kaso na nila, Guro Buhasi, importante, social distancing yapon, no? Oo Hindi naman pinag-ususunod sa lakyan. Kay delikado pa, wala pag ginano. Kay iba Hindi na- nakababakuna, hindi na pa- meron pa wala nakababakuna, do nga po mamba ka rin mo, bing may chance kag protektado ka na, pero dapat tulong-along ka lang gid, no? Kay para hindi ka matamaan sining COVID-19 na. Libot-libot kami sa Japon, gatulot-talit dalo atong dalano. No, yung mga driver, inainay lang dito sa pagbiyahe. Labi na mga motorsiklo, mga riders, na naton sa mga business, sa mga pagkaon. Delivery na inay lang ha. May mga sumpit ng agi sa mga Fortuner, mga four-wheel vehicle sa Lacson, no? Danlog ang dalan, why di traffic lights na kay patay na pag left stay na, gipang patay na mga traffic lights, automatic nga patay, no? Dapat sa ibandra, tulok-tulok, yung sa intersection point ka, hindi ginawa pinagusto pagdalagan, basi lain karon tangtal mo, lapit ka ng hospital ang Burgos Lacson, basi dito ka diretso, na? Mayroon ka batunon ka hospital, kung hindi, kundi tuloy ka geda. Correct. Dapat inainay lang, no? Kagang sa plaza, dahil, o timpaan sa plaza, ang iba hindi ka mo magsalig na pwede ka mo kapagabi-gabi, kag magbakal ka na sa may mga bazar, ha? Kay Sulilas na, medyo panirana daw sila, wala sila kabukas. No, kay Tijo, tayo lang malakson na Eric Anagalibot, kala ang nagapamalaklon dra mismo sa area sa nga plaza publika. Pero to kagabi, subungid yung birthday gila ni Kapitan Madilen Diaz. Subong niya birthday ni Kapitan Madilen Diaz. Oo, subungid yung birthday ni Kapitan Madilen Diaz, no? Happy birthday kay Kap Diaz. Pero nag-greet ko to gapon siya. Oo. Ang bala ko sa ti, amo gito kap ang patimaan. Nga pa bati-bati na kami nga daan. Masis Kapitan. Wala makamungad wa nagkadto di. Gani, pero kung may sunod-sobra, wag ina po. Gusto bagay, mas sobra ka, pwede mo na mapadala, lapit mo lang, tabok dalan. Lapit lang man, Tabok dalan, manat lang ang madulo, matanaw, gid wala to, oh. Oo, kay basid lang, imbes nga makadulong, sila yung dulong. Sige. Bakit tawagin ka, no? Basid sunod na madulong, ang mga basid nagiban pa. Kagawad Jonathan Diaz, magandang gabi. Kamusta si Kagawad Jonathan, man? Junior da may gabi man ah. Oo, kasi sila Action Eric, no?
may naglupok nga plastic kay nagalibot ang IPM nagapangkuha basura sa may tubang sang ospital subong nga gabi. Mga kaaksyon sa gabi nagabili nagatulot-taliti halong sa mga nagabiyahe patubtob siriman nga mga teriyon. Bantayan karon ni Palo sa mga balita nga natipon sa pato sa kita badayon nga naglabiyong sa sulad sang Bacolod subong nga gabi mga kaaksyon sa totalan nga matag balmaditan daan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlapan sa mga paguyang o pagdubo ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz oras sa matulas sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon John Diaz sa imo sining observation report barikada na karon sa Aksyon John Diaz sa dugang niya sa Aksyon na balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:40 na. 6 ang oras tama. Standby sa report ni Aksyon Roger Guti. Nagabi dira kay Madam Iboni Botser sa Germany. Check attendance lang sila ni paring kita sa kay sa Tokyo, Japan. Kay Alexis Storia. Kanilang pamilya dira sa Paranaque kag sa Valladolid. Din kay Alexis Story sang UK. Maria Felo Batonda ka monitor sa aton sa SP Village, Barangay Pahanukoy. May gabi dira kay Madam Maria Felo Batona sa SP Village, Barangay Pahanukoy. Kag sa Bilogya, pamilya dira Noble ha. Kay Boss Rex Noble, kay JR Noble, kay Kagawad Peter may Noble, kay Kakap Bibing Noble. Tutong Noble da, may gabigid da. Ano ka lang dira si Rosalita Valencia, daughter ko si Keisha Luis. Sa akong anak si Sean Mateo Lance Derrick. Alin kay Novi Valencia Subaldo. Jeneline Banduha. Ay nga idira siya mo kamay nga pagpaurok-urok. Kay JJ Ribadomia Bugias. Kalma dugo, boss. Hindi tanan nga tao kasarang sang bakuna. Mas mayo pagani ang serpentina. Pero way kada may mo, JJ, kay order niya sang gobyerno. Hindi makasarang bakuna, kay bakuna na gani. Dipinsa na sa lawas mo. Kaya masang bakuna nga makapatay si mo, kunding bakuna nga dipinsahan lawas mo.
Kung magsunod man ng virus, hindi ka matamaan. Ano ang punto? Si Liser Likayan, may gabi da. Liser Likayan. Unang ang gobyerno, himo na sa pamagi, tapos masiling ka pa nga hindi kasarang ng tao sa bakuna. Libre ng bakuna. Ano pang ginapakita mga masarangan sa tao? Ng baklon, way na ginabakal yung bakuna. Ang ang nagapang bakuna na kabano na sila nga hindi niya nga bakuna para sa mga mapatay ka. Si Kagawad Alit ka monitor sa ato. May kabidala kay Kagawad Amit ha. Kagawad Amit kay Maninoy Maig kay Maninay Chari Salvacion. Ka-monitor sila sa ato. No? Ayos. Sige. Para na si Aksyon Roger Gotib. Report live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita. Action Eric, diri sa may norte kami sa probinsya sa Negros Occidental na magulog-alo, mo ang ginagtimpo. Gani, di sa mga ulan ng kinao ah. Nabugani man, kuhan gini, gato pa, ginag Action Eric, ang ulan, misal diri pa sa norte, pero subong, nagulaw-ulaw naman Action Eric, kakaina mo lang to. Kaya kamay pa, may tayo, yun, maganda daw ka, budlay, giho, kung nga ulan-ulan, bla. Gusto na. Daw ka, budlay, kung sa pag-giho natin, pero pabor man sa tulog ng tugnaw mo. Correct. Para nga daw, okay man siya ang tulutan dahi ta. Pero dapat, nagkano talaga. Kaya daw, bakit bila kong madyanan man tabla. Correct. So, mga balita sa Eric Day sa may sunod sa Cadi, successful kay Inagi Batigayon nga sa vaccination rollout sa tatlo sa mga barangay bla simultaneous gid. Very good. Ang sa barangay Andres Bonifacio, na may ara nga mga 400 slots ang kanya Moderna niyo. Wow. Subog man sa may barangay Bastilan pa sila Sinara Covered Court sa barangay Town 6 tatlo ka mga barangay. Pero pa sa kay Dr. Maria Victoria Evanya sa ato silang interview nga ang ila na opisyan niya ko sa barangay ganit sila rin na patigayon man ang vaccination daw kanamo sang naga-response sa balakapin pa kasi ang mga barangay official naga-bulig full support gid sa siling vaccination rollout. Very good. Kaya puli kay subong mga 30 nautod sa aksyon Roger Gotti na no kay ibaliktang signal niya. May gabi dira kay Nelson Selviderio Mangilan Jr. no kay Madam Star Mayo dira good morning sa Minnesota USA sa kay Eden Medina no kay Nelson Selviderio Mangilan Jr. ara sa Iglesia Labang Muntinlupa no si Lily King dira sa London mayong gabi dira sa imo kay Ma Teresa Hopilenya, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Minasipalay City. Sa mga taga Philfaber mayong gabigid, no? Milili Uligo, dira sa Tangob, gamon ito sa ton sa Bani Cafe, no? Mayroon dira nga pagpaurok-urok, pamati, no? Aksyon Roger Gote, plus kamak? Yes, Action Eric, hari na tayo daw sa ilot sa coordinator nga komunikasyon, no? Para nga makatayo yon kita Action Eric sa paghatag sa mga pila ka mga report. Di mula, no, diri sa may syudad sa Cadiz sa aton kini nga obserbasyon nga ti nagapasalamat pag Action Eric nga ti bisan pa si Dr. Maria Victoria Evanya man sa tuman nga kon barangay gani nga makadtog sila daw kadako mabalasang impact at least daw sa ila. Bisan mabudlay man gamaro kapoy man Action Eric pero ga nami magmatyag bilang generic nga mga pumpuyo bahin sang vaccination rollout sa aton sila nga gobyerno. Subong mga 32% sa iya ang mga nabakunahan na fully vaccinated. No? Pero tikon lang taon mo target nga 70% pila pa lang ni.
gamay pa lang kagdamo pa kinanglanon aksyonerik nga mabakunahan. Ang mga ginikana naman dahil kinaparawagan git sa ngamon diri nga sa ngamon diri nga local IETF sa local government magkagsangka di city health nga magpalista na sa mga kabataan kumayara bala nga mga comorbidities may ginabatyag. Like sa mga asthma, kung ano pa ng mga balatyan, i-refer lang nila yon sa mga midwife, wala sa kabarangay, sa mga palista, kahit sa palabuton nga, masunod nga si Mana Martes, nga adlaw ni Pichan Nueve, muna ni ang sugod sang vaccination naman, sa mga minor de edad nga may mga comorbidities sa paghiwaton diri sa may Cadiz District Hospital. Action na rin ka. Sa mga police report nato may wanted person blan action na rin nga mga 16 sa tuig na nga nagparago man. Saya sila nga kaso kag nadakpan ni siya sa mga katapo sa kapulisan may mga lason si 55 tak na kainati ang pagdakop siya diri sa may Gostilo Boulevard, Barangay Zone 1. Ini ang suspect na pangabatubang sa kaso nga prostrated homicide. Gikilala ni kay Jojo Monares Abregondo, 50 anyos ang edad, kaya gini siya ang residente sang sitio Siwaon 1, Barangay BF Gostilo, Ciudad San Cadiz. Sa report, ang iya sining kaso, may yes, warrant of arrest, may criminal case number 3305-C sa prostrated homicide nga kaso kag ginapanagutan sa korte makapiyansa sa 24,000 pesos. Ini ang ginisyo sa nga si Brand 60 kag ginpirmahan sang santo retirado na nga judge nga si Honorable Renato D. Muñez, executive judge sa nga si Brand 60 kag nag-retired na ni Katirugay na kay man nakapitsa pa ini Hunyo 2 tuig 2005 ang ini nga kaso nga iya ginatubang sa din may plan sa 24,000 pesos. So actually sunod sa report nga ini siya ang may ara actioneric nga naka-record din nga kabutaman nga ti naggansa man sa dayon kag naka-angkon sa iya temporaryong kahilwayan, nag-post ang bill sa 24,000 pesos sa korte. Kada man do naman ang korte pinagiman sa kay Honorable Judge Gwendolyn Jimenea kaya ni siya ang i-release from the custody ng Cadiz City PNP. So pala wala transaction kay man may ara nga gibatigan kay inablang hearing or kay gibatawag to ang kwan gali mo ang natabulang suspect mula sa pagbatay sa isa ka senior high teacher bala na si Jessica Trasmonte. Ang si Ma'am Jessica itong suspect nga si Dilion Del Rosario o dala sa korte kag sa puwena ginimbitar man ang mga ginikanan ng pamilya sa itong teacher inuno kung arraignment sa gipatigayon. So amo na nga nagkirita na masla dito sa sulod sa sala ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Galing wala pa kita sang update kung ano ato nga pag inatubangay sa mismo sa korte. Kaya ko basi ko na rin bago pa plead guilty siya kung not guilty. Hindi pa natin masiguro actually kung ano pero ang confirm kasi nagdadangat sila sa korte. Ito na paganit sa amay isang biktima nga pamangkuton niya gid kuno. Dili yung mangkuton ko gid siya karon kon bala sa pilaya gid martilyo ang bata ya. Manang payag nga daw gabi gid ang mamatyagan mo gid nga ang kainit sang amay sa natabo nga mo sa ilas nga bata. So far amo ning atwa daw nga report informasyon aton sila nga madulong man. Kag sa liwat gatamyaw kita kay birthday girl. Kap Marilyn Diaz kag sa buong na kay Mr. Jonathan Diaz kag sa kay Jonathan Diaz Jr. nga nagapamati gid sa aton na tamyaw naman sa Joel kay iba sangko pamati sa aton karon gabi kag miguno na manggubat aton mga tamyaw gitong mga pamilya gali ni pamilya bala ni Nablos ko Kito Apostol sa may barangay Kinderimo area gito galitong encuentro bla to ila to barangay sa amo na apelido ganla niya pero nagapamati gila na kada gabi
Diri sa Action Night Patrol. Diri sa may syudad sa Cadiz sa Tonere, kaya tamiyaw taman si Toto Albec po hinulan. Kaya kapamati si mami niya man, mayong gapigid niya. So, direkta diri sa ako tangan sa may syudad sa Cadiz, Norte Gabancha Provincia sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gutip sa report live gikan sa Northern Negros. Nagabi dira kay Bongbong Tibona, nga kay Reby Scarlett Yel Alonsabe. Sa mga Montoya kag Alonsabe family dira sa Morsia, maayong gabi dira sa inyo, no? Ang report ni aksyon na Roger Gutip ginadulong sa iyo sa
Report Action John Diaz, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasin pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action dyan sa balik report, please come back. Nagpamalibad aksyon Eric ining nga pamilya sa commercial sex worker nga ginutang patay kahapon sa area sa station number 2 ngay Paydanom sa autopsy examination ang bangkay sini. Sunod kay Police Station 2 Deputy Station Commander Police Lieutenant Julito Pastrana mapasado las 8 ang tak na kagabi sa nagabot sa Police Station 2 pamilya ni Renaline Maming. Giningyo ni Pastrana ang pamilya nga kung may mo ipaydalom sa autopsy bilang kabahin sa ilang build up sa case investigation apang napamalibad ang pamilya sini bukod tinulog nila ngayong himuson kag dalon balik sa ilang lugar dito sa area sa Hacienda Conchita Barangay Bugang Banwas ng Castellana. Pinapasugot ko lang ng himong kapulisan kay naging attender ng nila gin-assist kung gimbuligan na may kotara mga kinanglanan ng mga dokumento kag sa proseso na nila aksyonerek ang pag-transfer o pagsaylo dito kag ginsaylo nila ini. Dismayado diri si Pastrana kay tisunod sa iya nga ining isa autopsy examination isa kontani ini sa makabulig sulbar sang kaso. Pero kay ang punto nga nagpamalibad sila ay mo according sa iya patimaan nga daw wala sila sang interest nga padalman pa ang kaso nga pagpatay aksyon sa ilang himata. Kaya tigin na palayag man mismo sa mga himata sa Pastrana aminado sila aksyonerik nga salawayon gidman ining ilang pahimata kaya kung kaisa lang kapauli dito sa ilang lugar. Pero according din sa iya, sige yun nila pa-build up sang case kung mga subong dami person of interest sila aksyon na Eric. Sang kagabi, nakontak na tigaya ng pagkontak sa victim family dito sa La Castellana. Dito na balantag ng address siya taga Barangay Bugang, La Castellana. So, ang family, nag-appear dili. Kaya immediately, gindalata sila dito sa may punerarya kung diin nakahimlay ang biktima. Dito identify nila positive ilagin ng bata. Wala na yung problema, gina-explain sa ilang kinanglan autopsy. Kaya in case later on, conduct kita sa case build-up, mapayal sa ang kaso. Pero ang family, ang father mismo, nag-decide na hindi na nila pag-autopsy. Eh gusto nila madala ang bangkay dito sa ilang lugar. Saan pa muna sir, after sa ideas na autopsy? So, muna, so, it's a big vlog kwan. Dismaya sa part ng investigator. Aksyon na kamatian si Police Lieutenant Jonito Pastrana. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Oras ko sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan. There you have it. Nakabugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Magabalik ini buwas Biyernes. Ato sa nga mapatrola unit reporters in action nga napalagad. Karon gabi, Action na Roger Gutiv. Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto. Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Sirat sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, sang Batang Suay, sa Alsamo Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Siya pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.